Dias, mayong hapon, mayong hapon sa aton pagpanamat. Merry Christmas! Merry Christmas, good Vice. Ang si Action John Diaz. Anyway, Vice, subong ti nagasilbar kita halos tanan sa Pasko, no? On behalf of the LGU, ano mensahe nga luyag nato yung palabot sa mga bakulod noon, Vice? Well, ang essence ng Christmas is dumdumon or commemorate naton ang pagkatao ng Ginoo na nagluwas ang aton mga kasalanan, no? Nasubong gid nga adlaw dapat ang celebration not yesterday. Mm. Oo, so subong dapat ang pag-worship. Although nga hindi na Sunday subong, Monday, but subong adlaw dapat kita sa ulog. Action dyan, no? Ang aton wish na makarecover na ang aton ekonomiya. But silingon nga kung makarecover ang aton ekonomiya, ang pumuluyo sa makakita obra, mabuhi nilang ila pamilya, no? Ang balantayan sini action dyan ang desisyon sa Supreme Court, no? Sa ayo sa aton traditional nga transport sector na matagaan sila sang temporary restraining order. O pauntat sa pag-implementar sa modernization program. Sa Bacolod alone, mga 65% sa aton transportation traditional pa. So kung madayon ini ang pag-implementar, damo siyang magutman ng pamilya sa aton drivers. Kung balikan naton ang kinyo sa aton mga drivers, sa traditional, wala ni sila nagabalabag sa modernization. Yes. Only that lang ilayo sini nga mahatag lang ya si LTFRB sa specs. O kung mga kondisyon ba nga para sini pila ang seating capacity, nanong engine nga gamiton, aircon o kunan aircon, anong itsura, resundon na iya sang aton transport sector kay damo tadi even ang saraw na nga bantok sa bilog kalibutan tin locally made na. Kag even ang aton series bus. Pasad lang na siya, hindi na siya imported, no? May imported ang mga piyesas. Ang makina, pero ang kahaya sina locally made. Amo nang gusto sa aton transport sector. Kag makakuha sila sa individual nilang franchise. Kahit pa mag-intra ikaw sa korporasyon, isa lang imo unit, siyam akon, wala kada iya voting rights Yes, Sama? Yes, Sama nang ilagi na pangayo. Na dapat i-grant sa atong gobyerno. So ako yan nag-upod ko sa ina nga inyo nila. Kasi damo tadi kilala nga pasad mo. Ini mga mas data din nga daw tsura na siya sa sulakyan locally ko na Yes, no. Made na So, mamanang na siyang wish na to, no? Kay hindi ka gusto na. Ma-multiply kasi mo. Damo drivers, operators, upod sa ila familia. Yes. Hindi kami siya sa Bacolod, nationwide. So, sulitan ta sila, wala ni nagabalabag sa modernization. Only that nga may ginaayo sila nga para sa akon nga reasonable. Yes, no. Action. Amo man tani pamangkot ko if you are with them, no? At least answer mo na Vice nga you are with them sa ila diri nga ginahingyo man. Pero Vice subong tinamensunan mo na, no, medyo nag-aara pa tagyapon sa recovery stage labi na sa aton ekonomiya and ang paano naton i-celebrate ang Pasko. We celebrate it subong siguro kalabanan simpler nga compared sa mga nakaligad nga tuig, Vice, no? On your behalf, Vice, you're celebrating it here in Bacolod City also. Yes, damo kita may health crisis kita nga natubo. Tapos ang aton port, no? Ang aton hog industry. Yes, Naigo man siyang ASF.
tomorrow do kadako sang saka sang gasolina so one lapit 2 pesos o saka siya so hindi erratic bala hindi sigurado ang what will happen plus ang El Nino ni ara pagid December dapat tugnaw ni siya pero very hot ang aton na batyagan no and it will last until June of next year so farmers naman ni ang maigo so kabay nga maharbol ta ni mga pagtilaw sa aton pagpangabuhi Oo man. On the part ya sang gobyerno tati ga paningwa ya ang LGU ta mabalanse no mapuligan ang tanan. So mo na nga gayo man pa sa aton pumuluyo nga ugyunan naton ang mga programa sang aton gobyerno. Amo na gali takto to ang balbays no nga subong panahon do hindi na naton kinahanglan magpangita pa sa pinaka-grande nga Christmas celebration sa mga panimalay. We can make it simple but yet no ululupod kita tanan. No, correct na siya. Importante. Ang importante gid ang pag essence bala ang tuyo sang Christmas no. Hindi pa na importante ang what's on the table. Hindi importante ang pagkaon, ang importante nga makakuan kita, makapamalandong. Yes, oo. Kag makaplano sang aton pagpabuhi sa sunod na tuig. And advice ko, antan na ka ng andaan ahead, no? Christmas subong in the coming week, no? New Year naman kita, nung aton nga reminder sa pumuluyo. Anong aton naman sa nga luya ipalabot sa advice? Well, may fire, nasunog barangay 1, 5 ka-houses, totally damaged, 1 pot shelf, subong na mayara sa Villamonte. So, kalabanan kon December, naga-sindi kandila. Oo, so careful kita sa pagbayaan ng aton pagsindi sa mga kandila sa atong panimalay kay delikado ina sa kuano sa aksidente o kung sa sunog na ginatawag no? Plus ang kuan ang flu no daw hindi maintindihan may mga gamutate ang virus nag-mutate ang bakterya nga kalawig kung maigo ikaw kagkadasig maglapta so may upod sa paghalong pagkuan pag sa ulog sang New Year na naman kabay nga bugayan kita sang Ginoo action dyan. Sige. And Vice, thank you so much dira. Merry Christmas imo kag sa bilog nimo nga pamilya. Good afternoon, Vice. Subong man sa inyo station kag sa aton tagpalamante. May nga po. Yes, Vice. Action Reports, Afternoon Edition. Ever since soft-spoken kita si Vice Mayor, no? Very soft-spoken, mga kakson. You really have to wait every inch or every pause. Kahit may mga sugpon pinamamensahe. Anyway, thank you so much, Vice Mayor Sid Familiaran, sang syudad sang Bacolod, the acting mayor, mga kakson. Yung kuanta lang sa Christmas message, no? On behalf of